Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Kamusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati? Yes, inyo kabus nga lagad si Tita Wilma. Upo naman ninyo sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life. Pebrero 24, tuig 2022. Kamustang paniyaga? Ano sudan nyo da? But anyway, sa itong mga palangga ng mga tagpalamati nga medyo nagapulo pa huway pa kay do bastante sila sinipaniyaga, nagapatunaw-tunaw, pero nagasulusandig kag nagahilay-hilay sa ila sininahamtangan. Relax. Samtang inyo dira mga radyo, ara sa Lulubagan, 684 kHz. Relax lang kamo dira. Updanay kita tubtob teknala stress, kag magluwas sina ang mga naka-online naman ito ng mga palangga, ng mga tagpalamating nga upod man sa aton. Hi and hello lang dira sa inyo. Kag ang mahambalang gid netong sa sininga hapon, relax gid. Kag magpahunay-hunay. Paamo lang na Tita Wilma. Oo, kinahanglan gid magpahuway kita, na? Kinahanglan may pahuway kay dugay-dugay. Pag alas stress, pagkatapos prepare na naman sa palanya puno naton. Pero ano ba lang ginakawilihan ninyo dira? Magluwas sa pamati kag pag-upod sa aton. Ang ibang dara, Tita We sa Four Corners sang mga lamesa, lingaw-lingaw, pampalipas oras, no? Okay lang na, kamusta lang dira sa inyo. Mga seniors, kamusta lang, kag sa aton man, mga kauturan dira. Mga kabataan, sa pihak sang kaislahanan, kag mga kaprobinsyahanan. Sa mga nagapod sa aton sa Facebook Live, via Facebook page ng Action Radio Bacolod, ara dira may chat room kita. Inyo mga greetings, inyo mga mensahe para sa mga palangga man ninyo nga nagaupod sa aton sa siningahapon, pwede gid ninyo dira ma-type sa aton chat room kag ipadala sa inyo naman sa mga may cellphone kag luyag iya mag panamyaw na or maghatag reaction man karon sa aton man mabasahan nga sulat sa sininga hapon. Sa mabasahan man naton nga horoscope sa sininga hapon, aring aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas pagid sina Tita. Kadasig lang sa inadlaw. Sin kung ano pa na confused gid ako, no? Nagsiling ko nga, ay, ano na subong? Huwebes na? Oo, bala tawi, hambal mo kahapon. Ano gani? Hambal mo bala kahapon, Miyerkules. Di syempre, subong Huwebes na, di bala? Amo na nga kadasig sang aton iya, mga inadlaw kung maglikad. Gani, hindi lang mapaktan. Masiling sila, hala, Marso na. Pagkatapos, amo na mabatsyagan ng tuman nga kainit nga panahon subong amat-amat na iya. Nga mabatsyagan naton ang kasingki, kag kasingkal nga silak ni Haring Adlaw nga sa pihak sina kinahanglan man naton ang maghalong-halong. Di bala? Kinahanglan naton ang paghalong-halong kay ang kalayo amo naman ang aton kaaway sa karon magluwas sa pandemic nga aton man ginapangatubang.
Kinanglan lang dira maghalong-halong. Gid ba kung may mga ara kamo dira bala suggestion lang ha sa mga ginainitan dira ilabi na sa lugar nga daw matsyag mo do pulo siminto lang do ara ka sa sulod sang oven do na palibutan ikaw. Kung magpanglaba ka mo bala no ara naman siya no. Kung magpanglaba gani ka mo dira subton yung tubig ninyo sa inyo labador da kung may dako kamo da nga drum. Pagkatapos ibas siya sa palibot bisan paano para nga magtahaw-tahaw ang kainiton sang panahon. Pero hindi man mapaktan, nagapulon-pulon ang galob sa kalangitan, kag hindi man mahibaluan, kundi nga parte sa iton palibot nagatupa ang ulan. Iban ulan, talithi, pulo panalithi, di ba? Amo na yung halalungan. Ahay, planuhan, yun ako na nung inyo pala mahawon, iya karon nga hapon, sa kupa lang ninyo si Tito Wilma kung ano mandara, na? Siling nila tawe, nami iya inang something cold ba paamo kana bala na something cold tinamigin man bugnaw mo di bala nami dira bisa kun may ara ka lang na blender o kun inugaling sang yellow pwede gid kag may ara anong prutas mo na mix kla mo lang butangan mo lang da gatas iya okay na ha siling ganin ni dero na trabaho manyaga sa tinulang nga manok amon sudan bata mo nagluto ba mayo lang kung may ara kada tululahon na ano lang gurgurliog lang kag pag-init tubig butangan tanglad aba kamay kapayas da luya okay na di ba tinulang nga Bisaya nga manok may namit na inaiya no pag panagitlon lang kita di ka mo da iya anong inyo sudan panyaga kalingawan malang ng aton langas-langas iya sa kahanginan nga bisan paano kita iya makayuhuman ma-divert naton or maliton manaton sa makadali hingalit ang aton mga paminsaron kag balatyagon sa inyo ma-encounter humalin kainas ang aga nga daw bodo kagamugid para sa inyo damo sa lawayon damo problema ay normal na enjoy na lang na hindi kita maghagay sang inugtas kay kun ikaw nagaugtas kag nagaedad ng mga kunot sa agtang mo wrinkles mo ay huogyan okay relax lang kamo na dugay-dugay si Tito Wilma magabasa sang aton sulat para karon man nga hapon and then sundan ina sang aton tag sa zodiac sign para sa aton tag saman ka horoscope pero Action Radio Philippine Standard Time 2:01 na ang mga produkto anay sign Dr. Alfreds diba sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka Hi and hello sa mga mga naka-online. Kalitan ta kamo anay makadali gid lang kay balikan ko naman dayon after or later, no? Kay Ralin Arco, siling man dayon Ralin Arco account. BB Arco siya ni gali be. Okay. Hello, good afternoon. Thank you, Gid, na. Mayong hapon, Tita Wilma, patamyaw lang ko sa mga Truces family sa Crossing Bulubitoon, Hinigaran. Keep safe everyone. Halin kay Lori Mugar Truces. Mayong hapon, palangga ko, nga ta Wilma, ay salamat sa pagpalangga. Manyaga ta, pamatigid kami sang bana ko sa program mo This Is My Life sa Mega World. Dari kami sa may Barangay 27. God bless you. Likewise, Ma'am Josephine Paro Alarcon, salamat gid sa pagpalangga. Na? Joven Palay Diculanog. Mayong hapon, Tita Wilma. Tita We, God bless. Okay. Ada man si Inday at Tia Kim Eriman. Hello, Tita We. Good afternoon. Keep safe and God bless ARB Anchors and Satanan. Salamat gid Inday at Tia kay Juvie Munares. Mayong hapon man. Sa good afternoon ko no to We. Na watching here lang. Tawe watching live from Escalante City. Halin ina kay Inday Luz Albay. Inday Luz Albay, salamat kay mayong hapon. Kay Jomar Herrera NJ, mayong hapon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, mayong hapon man kag salamat. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live from Pampanga. Oy. From Leia Sayo Diosa. Magandang hapon. Ay, hindi. Kuwan man siya, hiligay nun man niya dialect. Okay, Ma'am Leia, good afternoon. Salamat, gid na. Extra careful yung kamudera. Tita We, monitor. Always kami dari gihapon. Sa Myceline Home, stay safe and healthy. Always, Tita We. And God bless you and more power. Ma'am Virgie Ulpinda, madamo gid nga salamat sa imo, ha. Greet ko lang si Ada, gatulog-tulog. Hello, Ada. Gatulog-tulog. Kada hambal ni John Rev Cruzata. Melanie Reyes Solita, mayong hapon. Keep safe. Salamat gid sa imo. Okay, salamat gid. Kag, abi, siplatan takadibi sa piyak, bi. Jomar Herrera NJ, yes, salamat gid. May dahon, katumbal damo. Ang imo gali tinola nga ano, nga may nokdera.
may dahon katumbal. At tinami, gid man the best yung dahon katumbal, no? Pero nami man kung wala, ti kwan ng balunggay, di ba? Okay, So, relax lang kamo danay, balikan ko lang na ako ng iba na itong direct nga mga greetings. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga Tita Wilma, patamyaw kami tani sa taga-barangay, Sibakawan, Sibakawan, Isabela. Kapin pa sa taga-Sitio Danao, sa kay Tito Kubibo nga pamanday kabalay. Always gid kami nagapamati sa imo from McCoy. Salamat gid McCoy 69-3. May damo gid nga salamat. Speaking of Isabela, sa inyo dira tanan-tanan, salamat gid kag maayong hapon. Nanay Dayin, okay lang di siya nay madamo na sang tinago na. Kay Nanay Dayin dira mayong hapon, anong tinago ito ay damo siya tinago nga mga ticket, mga resibo, okay lang na sa kagayuhom-yuhom, gina siya sa Always Nanay Diana. Mami Pilar, and of course, kay Mami Diana Consolation, kay Ophelia RC, mayong hapon lang dira. Kay Inday Wilma dira. Nalipat ko Inday Wilma sa Inocencio. Masunggo naman na siya karon. Okay, good PM, Ate Wilma Sano. Mabalik ang promo namon 0546. Hulat lang kay kun ara gina. Maplugging lang na kami. 8421. Good PM tawi amon sudan lagaw nga isda nga sinabawan. Jezer gali ni abaw kanami. Basta ang lagaw basta gani labas manami gidya sa bawan. Good PM tita mangkot lang kutan ni kung dapat gid bala handaan mag 7 years old ang mga kabataan nga babae. Salamat gid mangkot lang ko 5696 ina mga tradisyon na naton tradisyon Filipino tradition ina iya kag naandan na sa mga ginikanan nga basta gani mag first 7 years ang bata do ka nami gid nga preparahan depende kung may kaya kag makasarang man lang ikaw magpreparar mas manami gid ma-appreciate ina sang bata kaysa sinaiya nga tion kabalo na ina siya mag-appreciate sa mga ginapanghimo sa iya. Oo, akon mama or papa ikaw kag ihatag ang kalipay para sa imo anak. Madumduman niya gid ina sa ulihi. Okay, 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Ang kada persona ang may pinasahi na kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako ba? Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang pagigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinala. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Okay,
sa sini nga bahin, bodo malawig-lawig ni iya nga mga dinalan, pero hingagawon man naton ang aton kadapusan iya nga consolation prize winner. Taga Kabangkalan mayong hapon, no? Ang aton sender diri si Inda, kapatawag ni siya kay Inday Lely, na Inday Lely sang Kabangkalan. Ang sulat ni Inday Lely nagasiling, sakit bala pamatian ni Inday Lely, Wilma, daw ba matiyag ko, magulang ka pasang sa akon. Joke lang Abutangan ko lang ni tita, ana. Tita Wilma mayong hapon sa imo. Subong man sa tanan nga katapo sa kagtag palamati sa programa This Is My Life. Ihinago lang ako sa ngalan nga Lely. 41 anyos ang Kabangkalan, Negros Occidental. Pareho sang iban, tita, mainagihan man ako nga hindi ko ginmalimtan. Nagsugod ini sa itong nagaedad pa lang ako 17 anyos. Subang ako sa pulo ka mag-ululutod. Kag nasaksihan ko kung ino kabudlay sa ilan ni nanay kag ni tatay ang pagpadako sa amon. 17 anyos na ako pero ara pa lang sa third year high school tungod masami ako nagauntat sang una kay ako permi ang nagabantay sang akon mga manghod kung mag-obra sila ni nanay kag tatay. Upod ko permi ang BFF ko nga si Tikboy, best friend forever. Halos upod kami sa tanan nga ginahimo namon. Mangahoy, manag-ob, nag-istorya sang kung ano lang nga manumnuman namon kag mag-utoy-utoy sang kadlaw. Isa ka bes, nasugata ko ang amiga ko nga nagbakasyon halin sa Manila. Ginpamangkot ya ko kung gusto ko kuno mag-work sa Manila. Nagsabat ko, nga mangkoton ko anay si nanay, kung sugtan niya ako. Pagpuli ko tita, naglisensya ako kay nanay, kung pwede ako makaobra sa Manila. Pero naghambal siya, nga tapuson ko anay ang akong high school. Ginsunod ko si nanay. Wala nagdugay na balaan ni Tikboy ang plano ko nga mag-obra sa Manila. Ginsugmata niya ako. Nga ako no gusto ko mag-obra sa Manila ang kalayo-layo sa to. Mapaatagpatan ni ko pero ginbayaan na niya ako tita. Mga pilagid kaadlaw nga wala ko nakita si Tikboy. Ano pa do na maguhan ko. Nahidlaw ko sa iya. Kag daw wala ko gana magiho kung wala ang BFF ko. Sang hindi ko na maagwanta ang kahidlaw, napensaran ko nga kadtuan siya sa ila balay. Sa pihak lang sila nga purok. Ano pa, madali lang para sa akon makalambot sa ila. Sang ara na ko lapit sa ila balay, nakabati ko sang tingog kababayi nga nagaharagak halin sa ila likod balay. Ginkantuan ko man tita, kag nakita ko ang BFF ko. Nga ginahabyog ang duyan, nga ginasakyan sang pakaisa ko nga babayi. Daw ginkusi ang akong dughan sa nakita ko. Gulpi lang, nagtululo ang akong luha. Nagbalik ako sa ginhalinan ko. Nga nagakumon. Siling ko sa kaugalingon ko nga tingala ko man, wala siya nakapakita sa akon, kay busy gali siya sa pakaisa ko. Ang pakaisa ko man niya, gapanami man. Ginpangabay ko pangatani, mahulog man siya, kag mamumo sa sobra nga kainit ko. Kita mo lang nga mga anak ini. Wala na ko, nagbalik pa sa ilan ni Tikboy, tungod sa kalain sang buot ko. Nag-eskwela ko pagkaaga, kag nagkita ay kami sang pakaisa niya, nga classmate ko. Ginpamangkot ya ko, kung may ginsugid sa akon si Tikboy. Nag-flashback dayon sa pensar ko ang nakita ko sa likod sang balay. Nagsabat ako nga, oo, nakabalon ako. Pero, hindi si Tikboy ang nagsugid sa akon. Nagkadlaw siya kag naghambal nga tarso nga Tikboy ay. Hadlok gid siya guro nga mga kigka. Nagyuhom ako sang pilit kag naghambal nga dugay ko na natalupangdan kag balanon gid man sa gihon niya. Galing nagapawala lang ko.
kay basi mahambal siya nga kaabansi sang pensar ko. Pero okay lang sa ako niya, lipay ko gani. Nagkadlaw siya kag nagsabat nga, ara man lang gali. Baw, sadya gid gintawag siya sang migo niya, kag naglisensya siya nga makadto sa plaza, kay mabasketball kuno sila. Ako'y naman nagdiretso puli. Kag pag-abot sa balay, ginpang kakasko sa dingding ang mga picture nga upod ko si Tikboy, kag ginpang lapak-lapak nga nagaigod-igod gid ko sa salog nga nagahilibion tita. Kay daw hindi ko ginmabaton nga ang best friend ko nobyo na sang pagkaisa ko. Nagaigod-igod gid ko sa salog sang magsampot si Tikboy. Nakibot gid ko sang nakita ko siya tita. Ginpulot niya ang mga picture namon kag namangkot nga, hala, na ano ka? Kag nga ako no nga ara sa salog ang mga picture namon. Ginsinggitan ko siya nga, wala kalabot. Gintabog ko siya tita puli Nagsabat siya nga excited pa naman ako nga magkadto. Di ka ginsugiran ko ni Kasanga. Nakabalo ka na sang matuod kag okay lang kuno sa imo. Naghuuman ko kag naghambal nga mayo na gani para hindi ka nahidlawon sa akon kung mapamanila ako. Nagtaas ang tingog niya kag naghambal nga daw ay ka man klaro man, abi ko okay na sa imo. Amo na gali nga gusto niya kuno akuon sa akon kay may plano ko nga malakat gali. May plano ko nga malakat galing gaduha-duha siya kay basi kuno nga maakig ako. Nagsabat ako nga amo na gani kun madayon ginman ko lakat tani maayo man nga buot ang batunon ko. Pero hindi pareho sini nga daw malupok ang dughan ko. Puli na to, siling ko kay maduyan ka pa sa uyab mo. Nagkadlaw siya, kag naghambal nga, ay ahay, nangimon ka sa pakaisa mo, nga opdanay manggani kami to nga apat sa nga mga manghud mo. Nagsabat, ang manghud ko nga si Ella nga nagbulos-bulos, kuno sila paduyan, kay para buligan siya sa pagpangaluyag sa akon. Daw nasalamukan ako sang luha ko pagkabati ko tita. Ginhambalan ko si Tikboy nga tani hindi lang ako maglakat kay masubuan gid siya. Amuman ang pag-abot nila ni nanay halin sa obra. Namangkot si tatay kung naano ako nga nagalumpagi ako sa salog. Nagsabat si Ella nga LQ sila tay. Nagsabat si nanay nga pag LQ nyo karon binakol ta kamo kalukay nga dala ko. Ginpatindog niya kag ginhambalan niya si Tikboy nga papuli. Andes nagwa si Tikboy ginhutikan niya ako nga mabalik lang siya. Daw wala sang masudlan ang galipay ko sadto nga tion tita. Bisan wala pa ako ginpangaluyagan ni Tikboy, sigurado nako nga hindi niya nobya ang pagkaisa ko. Nagbalik si Tikboy sa balay pero hindi bilang best friend kundi bilang isa ko na kanobyo. Comforting istorya sang mga anak nga ini. Ha? Damo pa sila experience nga duha pero titiw kabudlay ko na ini nga isa-isahon pa. Diri lang ko nag-focus pero ining may ari diri nga part nga isugpon ko lang inday lali no sang kabangkalan. Atong ginpasugat sang imo iloy ang imo manghud nga si Ella na nga sa diin nga ginbalik mo siya so dara ako masugod na kay si ako na lang ma-shortcut sang story mo. Nagbatsyag ba man ikaw sang kalisod kay kasubo tungod si Tikboy gusto sang iya nga tiya dali mag-eskwela sa Bacolod, ginsubuan naman ikaw. Pero nagpanumdum ikaw para sa maayo nga boss damlag ni Tikboy nagpasugot ikaw, kag kung magkadto ang iya iloy dali sa Bacolod, nagapadala ikaw sulat siya, pagbalik sang iloy may padalaman para sa imo. Gin-surprise kapag nga ginhatagan ikaw cellphone, nangin mahapos ang inyo sini komunikasyon, kag natalupang man sang utod mo nga si Ella, nga permi lang ikaw nagakaburawan ko na aga tungod sang
inyo pag-istoryahan na ni Tikboy sa cellphone o kung pag-text paamo na siya, no? May ari pagidere nga no naugot ikaw nga pagtawag niya hina signal tiginhutikan niya ka nga kung pwede gwa lang para hindi ka makaistorbo sa mga tao dira nagwa man tapos wala man no nagakadula man asa nga naugot ikaw masulod ka na tani ginsurprise sa ikaw ni Tikboy nara na da pag surpresa ni Tikboy nakibot ano nga surpresa tawi na ara si Tikboy sa likod mo nagtampad sa imo kag tungod sa kahidlaw mo nahakos mo siya nahakos ka man ni Tikboy kag suno sa imo natabo ang isa ka butang sa tunga ninyo nga duha hindi bala mo na siya nan ay huo nga mga anak ka mo dati natabo to pagkaaga na ma-share naman si Tikboy sa inyo ti ara ka pa nagahigda ka pa gani pero anyway okay na ina siya no ang isa lang diri no nga isugpo ni Tita Wilma. Ngagin pangita ni tatay mo si Ella, naakig siya, kag nabalaan niya nga nagpabilin si Ella sa ginkantuan ninyo, na ganigin sugo ikaw, nga balikon kag dalon puli si Ella. Mari na. Sang nagpabalik kami sa ilan ni Tito, Tita, nagreklamo si Ray ang masakit ang iya tiyan. Kag busog pagani kuno siya kaayo, sige na kami lakat. Sa kaluoy ko sa manghod ko, ang oto diya si Ella, si Rhea, kay damo sila mo, na? Sa kaluoy ko sa manghod ko, ginpabilin ko siya, kag ako nalang nagsugat kay Ella. Pero ara pa lang ko sa tunga-tunga pabalik sa ilabalay ni Tito, may nabatian na ako nga naganguy-nguy nga babae, kay ginapahipos man sang isa. Hinay-hinay ako nga nagpalapit sa ila, kag nabatian ko gid sang klaro si Ella nga nagahibi. Ano bala ang ginahibian ni Ella? Ina ang kasugpon nga aton pamatian pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay. Sa mga naka-online anay dira, Mizoma Lumina mayong hapon sa imo. Tita Wilma monitor lang ko di from Kamalandaan, Kawayan. Salamat gid. Salamat gid Miss Maricel Yorpo. Yes, mayong hapon. Mayong hapon, keep safe. Likewise, Ma'am Melanie Reyes Solita. Jan Reeve Cruzata. Hi, Tita. Gwit ko lang si Ada. Gatulog-tulog. Ada, yes. So, Inday Richel Fulgencio, no? Inday Richel Fulgencio Susana. Mayong hapon sa imo. Naka-online man guys, Inday Ron. Na mo Inday Rons na. Mayong hapon, Tita We, kuno. Mena may bon na may Dinoy. Hello, Tita. Good afternoon, please. Greet lang kay Mayong Corolis Dinoy. Salamat, gid. Okay, kag mayong hapon lang da sa inyo. Kay Giroman, kay Ruming Dinoy, kay Tuto James, no? Mayong hapon lang dira sa inyo sa may Bangga Christian. Herbert Aguilar, mayong hapon, Tita We, monitor gid kami di sa may barangay Kaduhaan. Thanks, gid. Ma'am Vanessa Mayo, baga patuyo-tuyo na patuyo-tuyo si Ma'am Vanessa kay nga manugtulog na ni sa iya makaagahon dito sa ila. Yes, Ma'am, thank you so much. Miss Maricel Yorpo, yes, salamat man sa imo. Okay, kag abilisoon ko ni abi ko na ready sa pihak, no? Okay, salamat lang dira gali, no? Kag ayra man si Antonio Beronio. Salamat gid sa imo told name. Mayong hapon lang dira. Kag, yes, kay Alex Montaño. Sir Alex, good afternoon. Salamat gid sa imo, na. Kag, yes, siling ni Sir Alex, Tita Wilma, mayong hapon lang da sa imo. Ari lang ko di, naga-monitor sa program. Share done. Salamat gid, Sir, na. Ginatamiyaw man ni Sir Alex, si Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo, si Ma'am Jinky de Lagdon, sa Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar, Ma'am Lily King, kag Sir Melili Oligo, nga permi nagaupod sa imo. Damo gid nga salamat sa liwat.
una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Keep safe always, Titiwe. May damo gid nga salamat, sir. Na, good afternoon. Ay, daman nagaupod sa iton sa subong nga hapon. Ay, yes, gapamangkot si sir. Tawe, gautoy-utoy ko kadlaw sang sender mo, asamtang gapamati ko. No, mayong hapon, mangkot lang ko. Ay, ang imo nga, hindi kagintagaan tatuto KJ, priority ang aton sini mga entry bala pa for this February. That's why nga wala ko nabasa ang imo sini nga letter, no? After sini na maybe next week matagaan tayo na iligwa ang imo iya nga sulat diri sa This Is My Life. But anyway, sir, thank you so much. Kay sa bugos nga pamilya man, mayong hapon lang dira. Okay. Alas 2:39 na, no? Kag dali gid lang mayong hapon lang na kay Miss Gracia, na Gracia Histusani, mayong hapon sa imo, kamusta lang na kag sa nag-send man sang heart. Yes, Inday Blaza, good afternoon. Kag kay Nelson Haro, salamat man. Kay Flor Namo Panela, kag kay Luz Albay, kag kay Lori Mugar Trusas, yes, danay na siya. Nini, na kay Bon Sykes, no? Kay Nini Kabatas, kamusta na ikaw ni? Okay na? Naka-recover na? Naintindihan na to ng tanan. Amo ginang life na ito sa kalibutan. Ellen Villaras, salamat kid kamayong hapon. Marivic Cabigo, kay Pastor Noy Camposa, good afternoon. Thank you kay Roger Sabordo. Inday Evelyn Martires, good afternoon. Salamat kag mayong hapon. Kay Mayla Dikito, kay Julie Melitado Patrimonio, good afternoon. Kay Josephine Paro, good afternoon man. Okay, relax lang dira. Balikan man kamo ni Tita We, ya dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga Tawe mayong hapon paliyog wits ng akon apo. First month niya subong. Salamat gid Tita We. God bless Tita We sa inyo tanan-tanan dira sa Action Radio 8535. Bow, proud lola na. Ano ang po mo, girl or boy? Tamyaw ko yun mga taga Antulanga nga nagapangapigid subong. Ang gapanamyaw avid listener mo diri sa Shanda Antulanga. Si Rosalia. Insakto na. Rosalia Cabalfin nga wala unta sa pagpamayti sa imong Tita Wilma. Salamat gid na 0956. Dira man sa kapihan ni Walter mayong hapon dira. Nanay mayong hapon lang kag maayo lang nga pagbulubaligya samtang ara kada sa imo. Ara kada sa Tianggi. Paamo kay na bla di bala. Basta ara sa Tianggi importante bisan amo ni nga tiong nga tama kainit hilay-hilay pero kinahanglan ara updanay kita. Nanay, salamat gid. Kay Taneni dira kay Felix Vergul Kampan. Mayong hapon. Inday Margie, good afternoon man. Kay Nads Ino LNJ. Hindi ko kabalo mag-pronounce ang imo sini account name. Melrose, watching live on my way home to Tapi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Okay, drive safely. Melrose Padronya, salamat gid. Tatay Teddy Rihida, yes. Kag kaano sini ang sugpon sa aton story for the day na
Buwas although nga na makayuhuman kita ka makalangho, na buwas na ito ina isugpon. Kay ang iban, ara again, ang ito na naitag sa zodiac sign para sa iton horoscope. Ito iya anay horoscope para karon nga adlaw. Kinahanglan aton kung piknito naman ko ni nila na okay ang aton iya horoscope para sa karon nga adlaw Huwebes Pebrero 24 tuig 2022. Unahon anay naton ang Pisces. Ang mga Pisces amo ini ang mga natawo Pebrero 19 tubtob Marso 20. Ari suno sa imong horoscope Pisces, may ara ka wala ginapaabot nga bisita karon nga adlaw. Suno sa imong horoscope, likawan mo anay ina kay nga ang dala sina hindi maayong balita kundi chismis. Kag ina nga mga istorya makapainit lang sang ulo mo. O kon may kinahanglan nga bagay sa imo nga daw hindi mo iya masarangan nga mahatag. So, kung mga hindi man lang nami, relax ka na lang anay. Likaw na lang. Pisces, masuwati mo nga mga numero 16, 18, 29, kag 39. Jade green is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman, Aries Marso 21, tubtub Abril 19, kung ano man ang imo dira ginaobra, na kung anong imo ginaobra nga daw kabudlay gid para sa imo ay may ara dira pa maagi nga para matapos mo ina subong nga adlaw hindi na pagpabosi no kay nga makahatag ina sa imo sang suwerte. Bawa mabaskog man ang magnet mo, ang magnet angot iya sa plano mo nga magbiyahe. Aries 2, 7, 12, 27, beige is your lucky color. Mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa inyo nga mga Taurus, may ara ginagahulat nga reward sa inyo or sa inyo tungod sa bulig nga nahatag ninyo sa inyo isig katawo. Ang inyo pagserbisyo sa tao amo ina ang prioridad ninyo iya sa karon. 3, 8, 28, kag 35, mga masuwati nga numero, dollar green is your lucky color. Sa mga Gemini, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang pag-isa sa sulod sang inyo sinipuluyan, ang pag-ugyunanay, ang pagbinuligay, pati na sa mga upod mo sa inyo puluyan man or sa trabaho, ginapangayo gidina sang panahon sa karon Gemini. Kag kun may ara gin man di pag-intsindihan nga nagakatabo, maariglo mo ina. 14, 15, 33, kag 42, white is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Karon nga adlaw suwak kagid no. Da okay gid sa imo ang pagpakig-impon, pagpakahalubilo sa ibandera, ilabi na kung may pagtipon-tipon pero observe mo lang ang nagakadapat. Distansya gamay, face mask lang samtang naga-istorya. Kag hindi mo man paligaron kung may ara gid man imbitasyon sa imo karon nga adlaw. Kag sa mga singles nga Cancer, inyo na masalapuan ang inyo soulmate. 9, 13, 37, kag 38 mga maswerte ninyo nga mga numero. Yes, Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Self-control kinahanglan mo karon nga adlaw or ninyo mga Leo. Kinahanglan likawan mo nga maginit ang ulo mo, kinahanglan mangin cool ka lang, relax ka lang sa mga bagay nga makita mo nga daw hindi mo magustuhan sa imo palibot. Isa pa, likawan mo lang ang mag-joke. Maswerte mo nga mga numero 4, 10, 33, kag 40. Scarlet is your lucky color. Inauna nga bahin sa aton pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa inyong horoscope. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng mga ini. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat. This is my life. Adiraan kay Tay Avelino kag kay Sandra Tiglay. Mayong hapon lang da sa inyo, Ma'am and Sir. Salamat gid sa inyo. Kag dira man kay SB Vico.
The candidates for Damo gid nga salamat kag kay Nena Guardamo kag kay May sa East Homes 4 sa Barangay Mansilingan. Salamat gid sa imo kag kay Nanay Virginia Manihable dira sa Camp Amber sa Don Salvador Benedicto. Okay, hingalitan ko anay ang nabilin para sa nabilin man ka mga zodiac sign. Para sa ating horoscope, di na kita, Tita Wilma, Virgo na kita. Ma? Sa mga Virgo, na Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Yes, Virgo. Hindi pagpawalai ang responsibilidad nga ginhatag sa imo. Na? Hindi mo gid ina iya pagpawalaan. Kinahanglan ko na nung ginhatag sa imo, batunon mo. Na? Ato ba nga ina nga may kabakod kag salabton mo. Na? Maswati mo naman nga mga numero 2, 7, 17, kag 37, puro 7 ba? Aquamarine is your lucky color. Yes, libre ang mga libre naman Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Kamu naman kinahanglan ninyo iya mga Libra, kinahanglan yung disiplina sa inyo kaugalingon. Tunan, pamensaron, gitsing maayo, ang kun ano man nga bagay antes ikaw or kamo magdesisyon. Yes, Libra 4, 5, 32, kag 45 ang mga maswati ninyo nga mga numero. Ocean Blue is your lucky color. Yes, Miss Margie Haniva, good afternoon. Salamat gid kay sa bugos nga pamilya. Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Bada mo imo trabaho subong nga adlaw, dogalilingin ang imo ulo. Pero amo ni ang kahigayunan na nga mapakita mo ang imo abilidad kag kaalam nga pagadayawon nila tanan. Wow. Scorpio 5, 7, 13, kag 31, tangerine is your lucky color. Kag Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, maayo gid Sagittarius. Kay nga mapakigbatuan mo karon nga adlaw ka sa kaugalingon mo, makontrol mo ang gusto mo baklon tungod nagakinot ka. Na tuman gid lamang nga determinasyon ang imo kinahanglan para ikaw magmadinalagon. Maswati mo nga numero 18, 19, 33 kag 42. Yellow is your lucky color. Dali gid lang imponto stress. Ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa mga Capricorn, dire nga nagahulat sa ila sini horoscope for today. No? Sa mga Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero 19, mangin maswerte ikaw sa kung ano man nga klase sang negosyo kon inaumpisan mo subong kag kung may plano ka gidman. Kay kinahanglan Capricorn, mangin freelancer ikaw. 9, 10, 24, kag 37 mga maswerte mga numero. Blue Sapphire is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarius, kinahanglan lang gid magpakatawhay, kinahanglan cool ka lang, na? Kag tulutimbangon mo man kag pimansaron sang maayo antes ka man maghambal o kung maghantes ka man mag-judge sa isa ka tawo para malikawan mo man ang makahimo sang sala. Maswerte mo or ninyo nga mga numero
4-10 Justice Ace 33. Lucky color pink. Nabatian nato na itong text sa Zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 24, tuig 2024. Tutu Eddie Laos, yes, salamat gid. Ara sila kunugyapon ni Nanay Isabel sa Victoria City. Christy, salamat man ka. Good afternoon. Ma'am Marjorie Ward, thank you so much. Miss Jane Candido Hildori, salamat gid. Na mayong hapon lang kuno. Kay Sir Rufino Era Gabino, I am watching Tito Wilma. Yes, dira iya sa may Barangay Handumanan. Madamo gid nga salamat. Alma Gonzalez Posisyon, salamat man. Kag sa siningabahin si Tita Wilma, magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Pero ang itong ay Bible verse of the day, halin sa 2 Corinthians chapter 12, verse 10. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, and persecutions, and difficulties. For when I am weak, then I am strong. Standby na sa matawag mga drama mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.